Hagna nga nagaduso sang good manners and right conduct classes sa elementarya kag sekundarya aprobado na sang Senado. Si John Sala nakatutok. Sa idalom sang Senate Bill No. 1224 ukon Comprehensive Values Education Act na naaprubahan sa third and final reading sa Senado kahapon. Nakasaad niya kinahanglan liwat nga mangin mandatory ang pagtudlo sang good manners and right conduct o kun GMRC sa mga elementary kag secondary students sa sulod sa isa ka oras tag sa kaadlaw. Butang ginapaboran ni Lola Fe bangod iya nanotisyaran nga kalabanan sa mga kabataan ang daw nagakalipat na sang mga simple nga pagpakita sang maayo nga pamatasan. Sometimes sila nga nagadako ang maayong pamatasan, maano nila hasta sila magdako, ma-maintain nila. Aminado naman ang grade 4 student nga si Elmer nga medyo masabad maninikon ka isa sa hulot klasihan. Gani suno sa iya maayo man nga magiyahan sila. Para mabalaan kung mayo kung hindi ang ginobra. Mas malawig nga oras ang ginatinir sa mga estudyante sa eskwelahan gani nagakadapat lang suno sa mga ginikanan nga mabalik liwat ang GMRC bilang regular subject nga una na ginkakas kag ginlakip na lang sa iban nga subject sa idalom sang K-12 curriculum. Kung akong pamangkoton, tungod nga ang aton subong kabataan daw nag-deteriorate na sa ginatawag nga GMRC. So guro nagakaangay gid nga ibalik Ginalauman nga paagi sa values education classes mas magiyahan sang mga manunudlong mga estudyante sa maayo nga pamatasan. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Western Visayas.